Isa ka lalaki ang ginbawian sang kabuhi matapos maatrasan sang truck sa Banwasang Anilaw. Dead on arrival o kon DOA sa Barotac Nuevo District Hospital si Ruel Borlado alias Dondon sang Sitio Purok 1 Barangay Aldeguer sa Sara matapos maatrasan sang elf truck alas 2:45 sang hapon Marso 13 sa Sitio Balagon, Barangay Badyang, Anilaw, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Jesse Lepanya, ang officer in charge ng OIC sang Anilaw Municipal Police Station, ginpayag sini ang driver sang truck nga nakaatras sa biktima amo si Paul Ivan Cerilo alias PI, 30 anyos sang Barangay Anuring, Sara. Suro kay Lepanya, nagrescue lang sang naaberya nila nga 10-wheeler truck sa idalom sang Woodland Construction Supply si Borlado. Base naman sa investigasyon, isa ka metro ang kalayoon sang elf truck kag sang naaberya nga 10-wheeler truck kag nagakatin-katin santang nagatawag sa cellphone ang biktima sa tunga sang duwa ka salakyan. Dugang padri, ginpaabante ang elf truck ni Cirilo apang hinali ini nga nag-atras padulong sa posisyon ni Borlado kag dito na naipit ang iyang lawas. Samtang patalaman nga pila sa ulo kag sa iban pa nga parte sang lawas ang naangkon sang biktima. Yara naman sa kustodiya sang Anilaw Municipal Police Station si Cirilo, kagiraulat naman ang desisyon sang pamilya kung magapasaka ini sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide kay Cirilo o kung magpaareglo. Yes ma'am, giningagaw pa to nga dalon sa hospital but accordingly, na-declare siya nga DOA sa mayan ng Barotac Nuevo Hospital. May isa naman kapuluyan ang nadulaan sang padre de pamilya, samtang ini ang nagahimakas sa iya nga trabaho. Balita gikan sa Banwasang Anilaw. Inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.